Sa number 7, bilang sabat sa problema sa kinumatay sang kable, ginpirmahan ni Bacolod City Mayor Abby Benitez ang Executive Order No. 15 na nagapabakod pagid sa anti-fencing law. Samtang nagapadayon naman ang pagpanghimos sa mga spaghetti wires. Yaring report. Una nga semana sa bulan sa Hunyo, natabo ang ini nga pagkawat sang kable sang internet sagwa sa isa ka balay sa City Heights Subdivision sa Bacolod City. Tunga na sang Hulyo, wala sa gihapon sang internet connection ang tagbalay bangod sang pagpangutod sang kable. Kan ibisan nga nagabayad sa bulanan nga bill, wala sa internet connection. Parayon nga nagabayad sa bill sa internet ang tagbalay, samtang nagabayad pagid sa prepaid internet, samtang nagahulat nga mabalik ang koneksyon. Ini isa lang ka example sa halit sang kinawatay sang kable. Ginpanangat sa mga telecommunications company ang ini nga problema sa kay Mayor Albi Benitez. Bisan diin sa Bacolod, may amo sini nga problema sa karon. Gani hindi man masasa sa mga telcos ang amo nga problema. Hindi ang rason kung nga napagawa si Mayor Abby Benitez ang Executive Order No. 15 nga nagapabakod pagid sang anti-fencing law. Estrikto nga pagpatuman kag pagmonitor sang anti-fencing law may kaangtanan sa pagkawat sa mga copper kag electrical wires kag iban pa nga mga transmission line materials ang luyag matabo sang alkalde. Nasaad sa EO nga ang mga establishmento nga nagabakal kag nagabaligya sa hindi lisensyado nga dealer o kon supplier ang dapat anay magkuha sa clearance o kon permit sa station commander sa PNP. Ang Business Permits and Licensing Office ang ginamanuan man nga magpatigayon sang regular nga inspection kag i-cancel ang permit sang madakpan sa mga nagasupak sang layi. Samtang may kaangtanan sa gihapon sa mga kable, parayon ang pagpanilo sa mga spaghetti wires. Halin sa dalan San Juan, yara na nakalabot sa dalan Luzuriaga ang Task Force Spaghetti Wires. Kahapon amo sini kadamo ang kable nga ila nakuha sa gamay lang nga portion sang Luzuriaga Street. Parayon ang pagpanilo sa mga lineman. Damo na magibandaan niya kable. Oo, damo. Dawig na mga pila ng guro to kay. Dawig na eh, dawig. Damo gid ja. Tako damo ko brown. Damo, ginisar, ginisar yan. Pati ang mga gabuk ng mga poste ang ginapangkakas naman. Damlag pa, gisiling man sa PNP nga ang mga nagalaylay ng mga kable ang init man sa mata sa mga kawatan kay hapos lang pang-utdon.